komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Itaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Radio Philippine Standard Time, alas 4:59 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Wani pagkili sa Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Gani,
Ano ba nga isda ang hindi kabalo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi kabalo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi kabalo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Johnny, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga. Ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa TYEC Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Good morning, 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 mga ka-aksyon. Bugtaw na kamo dradak pa ng baldi habon kamo kag maligo ag welcome na sa aton nga programa. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Amo na sa programa nga magapukaw sa inyo, magahatag sa enerhiya kada Domingo sang aga. Kag pa-energetic, di ba? Kag hindi ka bumalate sa inyo kalantuan. Ay nano man naman. Nagaduyo, oh. Duwa na katasa kakapi ba? Hasta subo nagaduyo. Gapo na naman. Ay mga ka-aksyon kung may ara ka mo sa kalantuan sa mga adlaw, especially nga magasimba ka mo, maluoy ka mo sa inyong katupad, lain gid ako nagapaligo, no? Kay man, ang tao nga wala nakapaligo, pagkatapos nagsimba, nagtupad sa isa ka tao nga nakapaligo kag hamot, ining tao nga nakapaligo mo pa na siyang patay pangatsi, no? Kag ang gwa sila sa ulihi, ang tao nga natupadan mo kay ikaw ay nakapaligo, siya pa nang may sala sa ulihi, tutuod man. Nga abi. Kay man, siya pa nang masalaan nga dumay ara sa novel coronavirus bala. Patay pangatsis tupad mo dara. Atsing! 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 Na. Di mga tao to nagpalayo pa siya, di ba? So gani mga ka-aksyon, kung hindi mo gusto nga masalaan dirang tupad mo nga may novel coronavirus, paligo ka anay, pahamot, pagpagwapo, antes ka makadtos kalantuan mo, ha? Maluoy ka dras tupad mo, basi bala i-quarantine ba tupad mo, no? Anyway, mga ka-aksyon, sa gusto din ang mag-share sa ilang mga jokes sa bunga aga, pwede ka makatext rin sa itong text hotline number 0938-225-5017. Pwede makapadala sa inyong mga jokes sa Action Radio Bacolod or sa akon nga Facebook account, pagitaon ni Dira Red Salgado, RED space and then Salgado. I-PM nyo mga jokes nyo kay ina paga-isa-isa ho naton, okay? Kag siyempre sa aton dira mga ka-aksyon nga nagpadala sila mga jokes nagligad nga semana. Subong aton pagabasahon, dugay-dugay, kalma lang balaan, kay isa-isahon tayo na. Sa aton dira mga taxi drivers, mga jeepney drivers, tricycle drivers, mayong buntag kaninyong tanan. Kag sa mga nagabaligya dira sa mga markets, no? Subong nga aga, baw, hindi na lahog ang ilang mga obra kada aga, no? Hindi lang kay Domingo, kundi halos sa bilog na semana, aga pa nagabugtaw para mag-display dira sa ilang mga paninda, no? Nagahakwat man tungkol sa sinako, dira ang mga utan, pero nagapangoy pa, no? So palakpakan naton sila mga ka-aksyon. Ang iba naman dara pukahon para magbulig sa mga ginikanan para baliga dira sa ilang mga paninda. Nay, lain matsyag ko na. Amo na pirmi ang mga rasunes, no? O isa sa mga rasunes. Mambal pang iban nga. Nay, may kantuan ko karon may ara kami sa project nga obrahon di lang ko anay kaupod si Imobe tapos gali wala man lang kantuan, no? Oy, buligan yung mga ginikanan niyo, ha? Kung kamo gani iya mangayo sang balon dira kag may alamutang nga proyekto dira eskwelahan nyo nagabaligbad ang inyong mga ginikanan, di ba? Pero kung ang ginikanan naman gani magpangayo sang pabor sa kabataan, Diyos mio santisima, pertik damo ka mga rasunes. Ngay, basi hindi ko bala karon makakanto sa akon kalantuan kiti pabuligon mo ko na hindi lang be please.
Mga kaaksyon, subong adlaw, Pebrero 16, tuig 2020, kamusta naman ang ating pag-celebrate sa Valentine's Day? Hambal nila ko doon, shortage ko nun sa taxi, no? May mga tao, guro ba sinatakan magsakay sa jeep, kaya ba si traffic, dugay makalabot sila kalantuan. Ang iba nagsakay sa taxi tapos gulpe nagliko. Di kayo may bangga, di ba? Nagliko, guro siya wala, no? Kabuha. Aga pa ni bala. Ting iba naman niya, may grabe pag mahal sa bulak, no? Amo na ginahambalila, basta gani ko na magtaas ang demand. Expect kagid ba nga magtaas man ang presyo? Pero normal na, di ba? Wala kuno siyang mahal nga bagay, kung ini nga bagay, igahatag mo man sa imo nga mahal sa kabuhi, ba? Or gani kit iba naghambal, bulak-bulak! Hindi ka magbakal yung bulak, ihaboy mo na gyapon, malaya ba na gyapon? O, sakto na. Malaya gid ba na tuod, di ba? Pero gani kit tipidon mo balang pinalangga mo sa kabuhi? Makabatas ka bala nga ang imo pinalangga sa kabuhi, gusto na magtulok-tulok dara sa iban nga mga babae nga, ay maayo pa sila gintagaan sang bulak. Pero ang akon nga nobyo, wala ginakadumdum sa akon. Ginadumdum lang ko pirmi siyang akon nga bana kung tigtulog now. Pero kung mga okasyon nga mga amusin kag pagkatapos init, ayun. Hindi ko madumduman siyang akon nga partner sa kabuhi. So gani kamo ha, dapat ya ipakita tagid. Way labot sa hambal, dapat may ara gid sa ginatawag naton nga aksyon. Okay, ang pagpalangga sa aton nga pinalangga sa kabuhi. Oh, di na mag-text ano, abi kiti hambal nila. Ang Pebrero kuno 13 kag 14, amo na sa ang date sa mga illegal nga karelasyon. Pero ang ginatawag nato nga the day after kuno Valentine's Day, pizza 15, pizza 16, amo naman ni kuno ang mga tago-tago nga mga relasyon. Ay, damo ginabalaan ng mga Pinoy, no? Ayaw mo na ang isa sa mga nagagwa sa social media, blog is Ano yung mga kaaksyon para sa aton nga portion nga sadtong ang masubo nga pagtungtong sadtong subong adlaw Pebrero 16, 2020 pero mga kaaksyon sadtong February 16, 1923 nadiskubre ang ginlubgan ni Haring Tutankhamen or ginatawag naton nga Haring Tut no muna ginahambal nila. Si Haring Tutankhamen ang napatay sa edad nga 19 around 1324 BC kag gidumala ang Ehipto sa nga pulo ka tuig bilang pharaoh. Ang iya nga pangalan ang gintinguaan nga Panason kag dulaon sa ilang mga kasulatan kag sa mga bato nga nakaukit sa mga tao nga nagbulos sa iya. Imagine pala mga kaaksyon ano nga gindumalay ang Egypt 10 years ago or 10 years bigin dumala niya ang Ehipto sa edad nga 9 years old. Kag ini siyang napatay sa edad nga 19. Ti pa minsara bala. Kung isa gani mo kuton mga iban bala nga mga kabataan sa edad nga mga 10 anyos, di ba? Daw ti ang ilaya internet, Facebook kung kisa. Pero hindi yung mga kaaksyon sa edad yang 19 or sa edad nga 9 years old, dumala na niya ang pungsod Egypt. Mga 1314 BC, di ba? Pero ang pangalan ni Haring Tutankhamen ang nadula sa opisyal nga record kay Egypt until 1922 sa na-discover ni British archaeologist Howard Carter ang alagyan sang iya nga ginlubgan. Ginpanas gid mga pangalan nito sa record sang Ehipto ano until such time nga naglabot sang tuig 1922 nga na-discover ini ang iya nga ginlubgan. Pero antes ang tanan, halos tanan nga mga archaeologists sa Europa ang nangin interesado sa Ehipto sa 19th century. Nga abala nga nangin interesado ang mga explorer kag archaeologists dito sa mga pungsod Europa because of the treasure. Di ba kung makita mo sa mga pelikula nga The Mummy Returns, gina-discover nila ang Egypt because of the treasure. Grabe nga mga kayamanan, di ba? Pag nakitaan mo na iya, do halos bilog mo nga kabuhi, hindi kay mo magutman. At siguro kung mawadaan ka bugas,
Kadto ka lang da sa isa ka pawn shop, no? Prinda mo da ang isa ka yaho nga gold, no? Ti kung birthday sa bata mo, ti matamaton mo na iya kabaligya. May mga diamond pa, may mga necklace pa dira nga mga gold, no? May mga sing-sing pa, no? Ti kung wala ka kwarta, ti amo na kadamuon nga nakita mo nga mangga, ti prinda mo to anay sa may ahinsya, ho? Prenda mo pagkatapos di mo paggawa doon, ito okay man na guro, no? Sang 1891, si Howard Carter ang nag-abot sa Egypt kag may nakapanugid sa iya nga may isa pagid kalulob nga na ang wala madiskubre kag ini ang lulob nga ni King Tut kag diri nagsugod ang iya nga pagka-curious. Ti, sang una may chismis manggali, no? May nagsugid sa iya nga mig-mig. May ara pagid bala isa kalulubgan nga wala ma-discover mo according sa history sa Egypt. Ti usually mga kaaksyon kung ang hari gani niya igalubong ginapadalaan siya o ginalakipan dira sa iyang lulubngan sa mga kayamanan, di ba? Kaya ilang nga pagpati sang una nga pagdapatay sa katao ini mga bagay ginahalad sa iya o ginpaupod dira sa kilid sang iyang lulubngan ining madala niya sa iya ikaduwa nga kabuhi. Kung galing kita amo na sang una, di ba? So, Arya, hasta nag-abot ang tiyempo nga may nag-finance sa iya kag amo ni si Lord Carnarvon. Isa ka magaranon nga tao sa England sang siya ang nakakuha sang permit sa pagkutkot sang tuig 1914. Si Carter ang nag-hire sa kaupod para magbulig sa iya kutkot kag pangitaon si Haring Tutankhamen. Di, nagkutkot to siya. Pangitaon ginalaya ang lulubgan ni Haring Tutankhamen mo, no? Kasi may nakapanugid sa iya nga siling ni Kwan, nagdikwan, kasi dugay na mo. Damok ini siyang manggad. Ti curious, ha? Ti kapitalan mo butang ta 5 million, butang ta 1 million pounds sterling. Ti ang makuha mo dira ka mga manggad, sobra pa, di ba? May mga diamonds pa, tigalaway guro ning si Carter, no? Yan ang ita sa financer. Guro, ginayo ito guro si Lord Carnarvon, boss, finance bala sa akon bala kay pag nakuha ko ning manggad, 60% imo, 40% lang akon. Ang ila paghukay ang nauntat tungod sang World War I, sang amat-amat na nga nagtahaw ang World War I, nagpadayon sila sa pagkutkot. Pero galing kita nagprangka si Lord Carnarvon, daw nadulaan man sa sanggana para padayunon ang pagkutkot. Gingprangka niya si Carter nga isa na lang ka-season ang masarangan niya nga mag-finance sa kay Carter. Tungod sa madakulang gastos, wala pa sang may nakita. Tinagunta to sila sa pagkutkot sang natabo ang World War I. Di bala? Kay tigakotkot ka dira kabus dalom pagulpi lang imo yung bumbahan kamo dira sa baba or may nagtalang dira bing bomba. Ti of course may ara sa ginatawag naton nga vibration sa duta. Ti malubong kamo to imo is dalom ya. Di ba? Ti kutkot man sila nga kutkot, may nagapang bomba man to ya. Ti nagabalik man gyapon na ginakutkot nila. Siguro nagambal gurong financer no wala man ito pa ang atong ginahimo man. Yakot-kot kita pagkatapos siya. Mabalik mangyapon duta. Until such time nga ang isa sa mga crew ni Howard Carter ang nag-ubra o ang nagaubra bilang manughakot sang tubig ang nag-uyat sang isa ka stick. Kag gingamit ini sa paghukay, kag didto nakita niya ang stone step. Gintawag niya dayon si Carter. Boss, may nakita ko turo nga kwan nga daw bato nga alagyan pa idalom. Ti gintinduan nila ato kag ining stone step ang isa ka alagyan panaog sa isa ka pirtahan nga silyado kag sirado kag isa ka secret nga chamber. Ato, bauti ang paminsaro ni Carter amo na ni guro ginapangita ta. Kag amo na niya ang masiling naton nga dugay ta nga ginahulat. Ti amo to mga kaaksyon ha. November 26, 1922, Carter and Lord Carnarvon ginsulod nila ang lulubngan ni Haring Tutankhamen kag nakita nila ang perti kadamo nga mga koleksyon sang gold and treasures.
Feb 16, 1923, ginbuksan ni Carter ang pinakasulod nga chamber kag dito nila nakita ang sarcophagus or bato nga lungon ni Haring Tutankhamen. Ti buinas man, di ba? Iguro ti lipay-lipay man to si Lord Carnarvon. Hay, salamat. Nakabawi gid man ako sa akon kapital. Tiya mo to ha. Damo naghambal mga kaaksyon basta kuno disturbuhon mo kuno ya ang nagapahuway nga patay na balang kwaon mo siya sa iya to yang nga bato nga lungon. May ara kuno sa malain nga matabo sa imo. So ariya hambal nila ang sumpa sang Pharaohs nakasulat sa dingding nga bato swift of death sa magadisturbo sa pagpahuway ni King Tut. So sa ilang record, masobra sa 1 kadosena ang napatay, sugod lang ang mga tao dito nagsulod sa iyang kalulubgan. Including na dira ang nag-finance sa kay Carter nga si Lord Carnarvon. Napatay ini siya 4 months after nga nagsulod siya sa sulubngan o sa lulubngan ni King Tutankhamen. Pero mga kaksyon, kabalo-bala ka mo kung ano ang rason kung nga napatay si Haring Tutankhamen. Kinapatay ito siya sa edad nga 19. Suno sa mga historia dito sa pungsod Egypt, ini siyang napatay because of severe malaria. So damo gibagali manok, damo gibagali sang lamok sang una. Kag hindi lang ina para sa background sa iyang pamilya, ang iya ginikanan mag-utod, brother and sister. Tapos ang iya nga asawa amo ang iya nga half sister. Di nahadlok man sang una nga maglaptang ila mga manggad. So gina-practice Manila nga magpangasawa sa ila mismo nga mga utod, di ba? Kati basi mag-awas pa to ya or maglaptap ang manggad. Ti ginahalungan Manila ang ila nga propiedad. So mo na mga kaaksyon ang aton nga sadtong 1923 nadiskubre ang ginlubngan ni Haring Tutankhamen or ni Haring Tut. Ang nakadiscover wala sa liwan kundi si Howard Carter sang pungsod Britanya. Okay? Nagbugtaw man ka mo. Ay, iba nagaduyo po, no? Ay, syempre mga kaaksyon, yari pag yun ang isa sa mga impormasyon nga makapukaw sa inyo. Di kamustang celebration sa inyo nga Valentine's Day, okay man? Ang ibang dira, sa balay lang kami, okay lang na. Importante si Mister, nagpauli siyang temprano. Ano antes mag-Valentine's Day, mga kaaksyon, isa ka lalaki sa pungsod UK ang nagbutang sang iyang laragway sa billboard para sa mga babae nga single. Kag nakabutang sa billboard nga single, date mark, this could be the sign you've been waiting for. Visit markdatingmark.co.uk. Mo grabe man no? Kaya wala siya ka-date mga ka-action sa Valentine's Day, ginbutang niya ang iyang itsura sa billboard. Single ka ba? Doon mo na bala kumpara sa aton pa, no? Single ka ba? I-date si Mark. So, kag siya ang naggasto sa iya advertisement para may ka-date siya nga babae sa masobra sa 400 pounds sterling. Pag ini mga ka-action convert mo into pesos, naggasto siya sa 27,824 para sa iyang billboard kag para ipabalo sa mga kababaihan nga siya single kag gusto niya nga mag-date siyang babae. O, kung ikaw wala ka ka-date, masarangan mong ibutang tong itsura mo sa billboard. Masarangan mo guro magbayad ya sang balayran dira sa billboard. Por galing ipabangkot dira, masarangan bala sang kadamulon sang guya mo nga magguwa da imong itsura pos kapagita kayo mo date billboard pa bino. Ang ini nga lalaki wala sa liwan kundi si Mark Roth, 30 anyos. Tungod sa iyang billboard, nag-viral man ini sa social media. Nakabaton siya sa masobra 2,000 ka mga applications. Tag na-include na diri si Maya Jama, isa ka model nga gwapa, TV and radio celebrity. Dugang pa niya, manami ang mag-share sa pagigugma every Valentine's Day.
Ginsirado niya ang pagbaton sa applications paglabot sa 2,363. Sa amo ni kadamo nga mga nag-apply sa iya, wala pa gid siya naka-decide kung sino ang iya nga iga-date. Totoo na, kag sunod sa iya, gina-review pa niya ang mga nag-apply sa iya nga mag-date. Reviewon niya to, no? 2,363 ka mga applications para lang makipag-date sa iya. Kaya butang itong Chures Billboard, di ba? Wala pa siya kung naka-decide kung sino gid ba lang iga-date niya o ba siya nagapa chusi-chusi pa sa, no? Pwede ba na i-date niya tanan, ano? Tanawon ta kung may bilin pa sa kwarta, ya, no? Butanta 1,000 na lang daw nga nag-apply sa iya. Ubuso niya date, ubos kwartaya, Pero mo na mga kaaksyon, ha? Isa ka lalaki dito sa Pungsod, UK ang nagbutang sa iyang laragway sa billboard para may makadate nga babae sa Valentine's Day. Oras mga kaaksyon, alas 5:20, magabalik kita makatapos sa pila ka mga commercials. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Oras, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:24 na sang aga. Good morning, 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 good morning.
Dakpa ng baldi, habon kabo, kag maligo. Kag kung maligo, kag idman, dapat lugudan mo siyang maayong lawas mo, maluoy kas tupad mo. Kung di ka maligo, basta masalaan ang tupad mo, magpagpangat si may aras ang Nobel Coronavirus. Kaya siyempre sa mga aga, mga ka-aksyon, nakaupod naton ang isa sa mga gwapohon nga anchorman sa Aksyon Radio Bacolod. Wala sang liwan, kundi si Aksyon Brian Morden. Morning, Mayad nga morning Action Red, ano? Good morning, Aksyon Brian. Kamusta sa mga ang imong paglibot-libot sa syudad sang Bacolod? Masulusan na aw Action Red, ano? Wala sang indikasyon nga daw maulan subong adlaw. Masanag ang kahawaan ta. Di masanag man ang palibot sa syudad sang Bacolod. Yes. Temprano pa man gani kita kundi ga panilhig no, last stress pa lang panilhig na nisla no. Gani. Pero may nakita ka dira nga late ba lang ang pag-celebrate sang Valentine's Day, miyara man? Duway ko kasi plat subong ang nagalinakat subong may mga edad na ni. Oo, kadto simbahan ni Mama ni Oras. Ang iba dira pakadtos merkado Domingo eh. Oo, pangumpra abi, tsakto na kay may mga puyo-puyo nga dalang iba no. Ati mangumpra ni Guro sa merkado kay ti Domingo. Karon tiner sila puloyan ti luto-luto ginagmaya. Upod sa pamilya kag mag video kay pagkapon. Pagka gulo gabi ti maoy na kay hubog na no. Amo ginapermi nga katabo no. Ay, ang iba dira nga reaction Brian Valentine's Day to mo kung po nila pula ka kabayo gapahubog kiti kung dito pa Valentine's Day nagbreak kay paslele. Kasakit yan no, Purtino. Kasakit. Pero mas lala to natabo sa 20 anyos. Uy, gani man. Mati ka to, grabe pag itong iya kung matuod giman tong aligasyon sang pamilya. Bao hindi ka dapat tutularan, hindi ka pagsundon ano. Gani. Kay nag-miss call man lang to siya do 30 ka miss call suno to. Oo. Tinduway gid sinabat sang girlfriend niya, way takbalo ng rason. But before kuno sa to medyo may ara gid man sila sang lainay sang buot. Ti sang nanawag siya, do gid binag sabat. Sa kibot na lang pamilya gin kabit niya ng kaugalingon niya. Kag mo to ti ginbawian gid sa iya sa hulam nga kabuhi Action Red no. Amo gina permi na balang ginaunahan ta bala kahusgar bala ang isa ka sitwasyon nga way ta pamahibalaan bala ang bilogid nga istorya or sa likod sila, di ba? Yes, so basi bala nabilin ang cellphone sa girlfriend niya. O kung ano nga sigalang kiti 30 nagid bisan pamilya way kakit. Tagalang kiti mo na basi nabilin naka silensyo bla. O kung ano nga sitwasyon ina way gid kita balo no. Ang masakit sinong kisa mga amo na nga sitwasyon na balang pasaligon mo nobyo mo nga amo ni oras, amo ni nga adlaw, ti nakapreparar man to gurong isa. Basi siguro malawig-lawig ditong paghulat niya. Posible Action Red basi no. Pero kung way man tatuyaga basol siya kiti napatay na tong tao gani mo. Gani sa man. ibanda kun way gid man din na sabat aviti nga ang mahikaw gid abi no. Yes. O pwede mo lang to hambal daw gina-joke ya ko niya sige lang next time damo na bi. Ang may istorya man na gani isang una Action Brian wala niya ginasabat ang tawag, wala niya ginasabat ang text, pero ginsurpresa siya sang iya nga nobyo. Ang kantuan to sa iyang apartment, baw grabe, tribling bulak, may mga tsokolate pa. Purtito, may tuya kay may inisyatibo, abi. Di ari kay daw gindibdib ginisang 20 anyos nga lalaki, yo. Gani man. Isa pa daw ay gid siya gin-surprise, at gin-surprise ng girlfriend niya nga patay na siya. Kasakit nga kamaturan. Kasakit nga pagka-surprise to. Di banti mo na ang natabo, bawa partidaso na. Utod tada kung di ka ni masabat, hindi tagit pagusgahan, wag kang judgmental kon sa Itbulaga pa. Damo ginatermino. Wag judgmental. And speaking of that, Action Brian, ina mga patay-patay, nakita mo to kagapon na tabo to sa may east nga parte diri sa Bacolod? Yes, isa kita to sa nag-report Action Red, no? Dito, so si Kwanto, former kiti awol naman kabig siya mo. Patrolman Eric Alcosabas. Gintiro to siya kahapon sang hapon. Halin to siya sa sulod sang Kalanaan. Sa McDonald's, dabla ti masakay na to siya tani sa as in nakapungko na siya sa front seat mo sa driver seat da. Sang gintiro ini siya pagkatapos nagwa kag nagdalagan. Stand siya lang halin siya sining salakyan nga pick up na tumba ni siya. Kag nakita ko to sa video man, nga gin-share mo to sa kilala ko,
nga way labot ang gintiro siya, gin finishing pagid siya, ginbalikan pagid sa to gintiro sa ulo. I guess siguro headshot gito eh. Posible kay dito sa kakayaon sa gintiro pagid siya mo. So grabe yung mga pila sa to, damo. Medyo brutal gid ka tama kapag patay. So amo to ang mga suspekto may mga salakyan man to. Based ato sa sa mga video nga nakuha sa mga pumuluyo nga nakalabay sa lugar. Wala iya sang CCTV ang kalanaan mo. Yes. Oo, so sa mga videos to kagapon nga naglinaptada yon. Ato siya ang pulis sa policeman sa Station 4. Kaga-interview taman gabi si Sir Binyas kining hepe o con-director sa Bacolod. Nga daw isa to siya sa pilalang kapulis sa gin-reassign kung tani last 2017 dito sa Mindanao kay na involved na implikar ngalan nila sa illegal nga droga. Yes. O daw mo sina no. So ang name niya ara to sa ginpang palayag ni Anhing Ricky Serinia Mantubla. Atong bagman kag anong iyang background sa to. So amo nang isa ka motibo nga ginalantaw karon sang kapulisan diri sa syudad sa Bacolod kung iban pagid nga mga motibo gina-check nila base may personal nga kaaway o may negosyo man posible ni siya pero hindi ka may rent a car ni siya mo. Amo nung isa ang gakatabo action Brian eh. Paglampot sa negosyo tapos may tiruhon gili pagwa nila nga daw na link sa droga pero gali kiti sa likod gid sila sa kamatuoran is negosyo eh. Oo, aragin man to ng pangalan niya sa mga gin-implikar bla. Though hindi malayo man sa paino-ino sa kapulisan. Na mo action na red na so amuna ang tabo sa iya duwa na siya katuig actually why nag-report dito kung din siyang reassignment niya ti awol pagkabig siya or basi dismiss na gani mo ti mag-awol kaya duwa katuig hindi naman natawag awol sina kay siguro gin pamatbatan ka na eh yes sang internal affairs pero napulkom o kanong sistema dira pamatbatan ka na nga dismiss ka na kitiway ka nag-report mo. So perong police galing ginakabig na anay awol anay kahapon to ina-check pa nilang status ng iyang pagka-police abi. Bata pa 38 years old ato. Wow. Oo kag daw class 2011 siya. Guro mga kon 2016 siya BY nag-report natin mga 5 years in the sa serbisyo lang siya eh. Bata-bata pagid man. No? So muna kahapon ba grabe to. Nga natabo sining amoyang persona no. Ang pagkatabo todo mga pasado alas 3 ang hapon no. Last 3:50 to according sa pulis. Ti ba kalapit-lapit tagi ba alas 4. Pero ina ka mga inoras sa Action Brian na pertis nakdamo slakyan da. Mga mo ng oras. Ako ginabisan Sabado kiti inablang kabalo ka naman ang circumferential road sa unaya. No option na tani isang ina mga pribado bla. Nga ti pila lang kami sa lakyan sumugya do ginimo na gid nga highway na siya sang kalabanan gid. Gani. Daw porti na gid ka sako sila nga dalan magluwas lang kung maglapaw ka na to sa may likuan sang bata bla. Going to Talisay tinaya dolo ligwa na gid pero kung diri halin ka sa bata pakadto di sa may alihis nga area ho. Tigini mo na ginaya nga alagyan sang kadamuan para sa kahapusan action red no. Pero gali kay ilang lugar nga ginabal mo to bala nga lilikuan sang Biyernes to ang lilikuan sa Takuling pertik damo man to naghulat. Dito damo gito nagkala. Damo to. May nakapanugid sa akon nga naghulat pa sila kuno antes magwa tong isa. Nagsulod na to sila kuno nag-istoryahanay lang sila. Istoryahanay lang. Istoryahanay lang. Sino man tuntuhon nyo man. Istoryahanay, 3 gid ka oras, tapos nabitin pa istoryahanay nila, nagpadugang pa isa ka oras. Ay, grabe ba, no? Grabe nga istoryahanay. Ba, siguro nagbaligyaanay sa mga kadutaan nga pila ka... Kay daw, inabala nga, nag-istoryahanay ka mo, tiga, abi pagkagwa niyo, nangita ka dayon sa cup noodles. Ati, kwane, inuhaw sang istorya? Grabe. Inutom sa istorya, bla? Basta istorya na, bla, nagsulod sa tunnel, bla, ano man. Purti, no? Grabe. Punto ka na ka-move on itong ibang to nga nasakitan? Or ang sakit mo lang okay lang? Pero ang baling action ba, mo ito ginabal ko gina, nga compete sa 14 ko no ya, mo ni gina-date ko na yung mga legal gid. Pero ang a day before, kag the day after, amo ni ko na mga ginatago-tago. Purti, no? Dili na sa gagwa.
Ti, amo to kagapon kuno ti mga tago-tago to kagapon. Tamo gali halinsang 13, 14, 15 buta gigiling sulodlan di. Ah, ti laban-laban gid. Purting ginansya. Gra, sako naman yung pagtumar na sa mga herbal capsule mo kag mga energy drink ba? Tingala ko man na out of stock kay nag-panic buying man sila. Doon na dumduman ko man ang face mask bala pag viral di sa Negros no to bala novel coronavirus na kalaubos ang face mask. Subong ya kay Valentine's Day ti nag-viral man nagkalaubos man kuno ning mga herbal kag ang mga kwan energy drink. Purti Manila no. Bation ni pagkatapos ang pila ka bulan ano. Oh, kon wala kuan. Di laban-laban magwa gini mga Nobyembre. Ay kabalo ka na daan ang akon mga subang na bunag ni Nobyembre man eh. Ay kalain ti. hindi ko lang maisip pero do laban-laban Pebrero gitu. Purti no. Pero tabuan gid. Nagkuhan na gurado na kibyas-kibyas lang. Nagkulok-kibyas lang. Okay, so Action Brian magluwas ano pagit ang pinakamainit bing mga natabo sa syudad sa Bacolod? Ariyo may mga bunanay kag kuano aksidente dis Bacolod man no. May ginbuno dito sa barangay Mayko Banwasang Murcia. Kay nalasang kaagahon ang biktima diri si Robert Gasilies. 24 soltero ini may igo ini sa tiyan. Tatlo ini ka buno agyan niya gido. Kay ara nisla kuno sa baylihan tapos gabuno bayli daw sila na lang kuno bilin. May isa ka grupo man nga nagpalapit sa ila. Katapos sinumbag ini sila pero samtang nga ginsumbag ulit tumba may isa ka laki pagid nga nagbuno sa iya katatlo gid. Uy. Ara subong ginabulong sa ospital kon sino mga suspitsado. Wala man dire gin palayag sang biktima action red meaning mas mayo paning matsyagya kay ti ka istorya pa sa gwardiya. May ginbuno man sa Murcia mang gyapon anong Murcia man. Purting binon anay kagab ini. Ang biktima si Kwan ini ho. Duwa ini ka magutod gini ho. Si Alan Villan 31 may asawa kag ini siya may pilas sa may agtang butkon kag kilid niya buno ini siya. Ang yang manghod diri amo si Alejandro Villan 22 soltero. May pilas naman ini sa may kilay, may pilas naman ini sa may kilid man. Pero way gini matamaan action red no. Nisla taga Banwasang Murcia, Barangay Alegria naman niya. Ang ilang sining aligasyon nga halin sila kuno sa kwan sa panahuran bla sa namatyan. Medyo may kalalisan tusla nakalalis tusla kung sino nakalalis nila. Pagpauli nila dito na kag binantayan kag binuno action red no. Oo sing magulang gini nagtulutamaan gini manghod okay lang ni. Pero check ko ni kundi ginang pinakapilasan ni kay duay gito na butang mayo kay nasa hospital action red no. Wala man sila nga Action Brian nga ginhold up sila nagbato sila. Wala man sa kamo na kwan impormasyon nga kwan nakuha ta. Wala. Ay nabutang dito sa ilang pagpalayag sa sa security guard. Wala ni nga sa bilasyonan sila nagpanahor nakakita sang lalis-lalis kati magpanahor upisa lalisay na da kon hindi magsantuan na hinyo sa lingkwan mo. So pagpauli amo to binantayan sila. Kag isa man kisay na balang magpanahor kay na balang lawag kalanda nga isa ka kalibo tapos pagkauli di ka magbayad isa ka libo 200 lang idaho mo tong bayad. Siguro basi isa man na sa mga rason or basi nakainom man kag basi may story na to yang nag-aaway sila sa una pa. Posible man inang panahor kablang way kimo dala way kadala nga bala da blaya. Tapos inay mo yan daw puro paglaom lang nga basi dumaog ka tapos way gigili inubayan perdi ki imo. Budlay gina. Kung magpanahor dapat ya preparado kagid. Kung isa niya katabo man na sa bulangan eh. At tiyoy nang lawag-lawag lang. Oo, lawag-lawag lang pagkatapos dula sa sadya kinadakpan sa gwa. Ati balbalanay naman to sa gwa. Namo gina. May bulang sa sulod, may bulang man sa gwa. Mo gina katabong amo sila mo. Oo. So dapat hambal na ton may balon kagid sa bulsa mo da. Yes. Panigurado gid la. Kung gusto mo magsulod ka dira dapat preparado ka man. Kung way ka sa kwarta, di ka lang magsulod sa bulangan para wala sa problema. Puli ka na lang magpanimuko to sinyo. Yes. Muna kang ban gani gina prinda ginang kadutaan para hindi lagid makastiguhan.
Oo, pagabot sa bulangan, siya bahala na nga way nakuduta, importante, hindi ko bakulan karon. May na feature ng story sa una, isa sa kasiman, bugin bayaan niya gidang ubra niya. Wa siya nagbalik sa kais barko, kag dalingaw sa bulang. Grabe, no? Ang mga propiedad dito nga pundar to sa nga gisakay pa sa barko, nagkalaubos gid. Ay, ti masubo ina. Gani. Dahil lang kay ti, kung gisa mo ka amigo, kung may kwarta ka pa mo. Ti kung way na, ti disgrasya ka gid, bisan Amo di ka gina. makantuway na may nakakilala sa imong bla. Gani. May mga amugin na sitwasyon kung isa. No, kung may kwarta ka, damo kamigo, pero kung wala na gani, ati, wala pagtawag mo. The number you have dialed is out of coverage area. Namugi na, naka-off ng cellphone. Kung Namugin na gisa pero... mabutigan pa nga way di siya, pero wala lang sulod. Nan. Kaya na sa drama, sang forting abilities action bla. Kaya nakapa-kwan siya, nag-OFW siya. Do ka alwan klase tao, kada puli ya de, ang mga amigo niya, may ginatanyag ang ginabaligya sa iya bla. Di tungod nga maluloy-on, pati mga bulldozer to pinakalya. Baw, grabe. Oo, guba nga bulldozer karon kay nagpuli na di siya kag inabalang nag-relax na kuntani. Medyo naubos-ubos ang kwarta niya. Di siya naman na maligya sa pinamakalya to, yawan siya dispose ang bulldozer, way gimi nagbakal, no? Oo, kanuoy man. Way gito may nabakal to. Kalugo, no? Tali sa ginbaligya niya, way ginpangita si Jack Balaan, no? Way sa kabalo kung ano, kadako, kadamo siyang manggad ni Jack Balaan. Gani man, porte. Bating shooting to kahapon, bating Jack Balaan na intra pa na ba? Bating ni mga listener to mo portigin mag-imimo storya man bla. Gani. So daw ba Jack Balaan lang matian ko gapon ba? Pero tingin di ka sikat kay Jack Balaan mo. Porte. Anyways, meron pa gid hit and run pa gid niyo. Ang biktima diri si Victor Sabakan, 35, may asawa. Taga-Shinda Scholastica. Barangay Mabini, Cadiz City niya. Naglunta din ni kagabi mga alas 8 pagdalasa sa iya sa may Zone 1 atubang sang eskwelahan dira sa Talisay nga kwanbla ining ning CHMSC ganiman. So college da no? Oh. Sa Talisay may pilas ini siya sa siko kag unconscious ini siya kagabi. Na check ko subong kung kumusta siya, nagtabok inis dala na. Kag nabungguan sang salakyan lain lang kay way sa binalikid diri kag buligan man lang. May vehicular accident man diri, ang biktima si Pastor, ngalan niya Pastor, no? Malasibas, 30 anyos, soltero. Ang taga barangay Pasil, magaluna naman niya mga alas 10 ini gabi. Nagluntad ining pagbunggo sa ila or aksidente mga alas sa barangay 3 sa Victorias. Bali ang tuoya sining tiil. Duha chalinis lang kasakay sa motorsiklo, nagasunod sa isa man ka motor, nakabunggo sila sa umuna nga natumba. Bati balik gid ang tiil kasakit sini. Uy. Oo, so ang isa diri posible okay lang ang kas niya or driver when state dito sa kwan sa lista kag palayag sang Guardia Action Red, no? Kamunan nga mga balita sa kwan sa hospital sa Matinion, bunanay kag aksidente sa Dalanon. Karon na check na to ng mga balita naman gikan sa mga police station na laom kita iyang way lang sandalag ko nga mga aksidente nga nagluntad iya kagabi nga wala na padala diri sa ospital o kon gidala sa iban nga hospital action red. Okay. Upod sa patrol action Alvin Grab, ini Action Brian mo din nag-report una sa balita na section sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauling nga balita at bisusdan sa Bacolod kag Bilog Negros Occidental. So, amo na mga kaaksyon, kung kamo dira iya panglakato niya sa kagabihon, hindi gid kamo magkalipat nga magtabok sa pedestrian lane. Kaya mo to natabo to dito sa may norte nga parte siyang Negros, di ba? Nagtabok sila, kag nabungguan. Siyempre, sa aton man nga mga drivers,
Hindi kaya magsiling kumudako sa lakyan mo. Okay lang yung imong padalagan kadira siyang madasig. Dumdumon tagid niya nga what if kung ikaw makabunggo dira sang tawo. Kag ti kung ikaw yung buhi ka driver ka, ano ba labang ibato siyang lawas ang isa ka tawo kumpara sa isa ka salakyan. Ti butang ta na safe ka, di ba? Wala ka maano, napatay itong nabungguan mo. What if pila ka adlaw matabo man ini sa imo? Sa imo mga kabataan, sa imo asawa or basi sa imo man pila ka adlaw. Muna bala ano? Muna tawag nila bala nga karma, no? Do para bala sa pagigugma, kung hindi mo masarangan nga tindugan ang pagigugma mo sa isa ka babae, kung hindi mo masarangan nga palanggaon sa the rest of your life, hindi ka na lang magpangaluyag sa iya. Doon naghugot, ba? Amo na mga hugot, ha? Sa mga babae ba lang nga naging biktima sa ginatawag naton nga piki nga pagigugma, fake love. No? Amo gina. Ang iban to, in a relationship, February 14, pagka Pebrero 15, wala na, it's complicated relationship. Wow. Hindi ka magsiling niya kung single ka. Dapat niya, manubyo ka na dayon. Amo ginag-isamin nila, no? Single ko, dapat manubyogid ko eh. No, it's not, di ba? Kung sila niya nga single, you are only just waiting for the right guy or for the right person nga mag-aabot sa imo kabuhi. And once you enter into this relationship, ready ka nga maghibi, magtulo ang imong luha. Kay man mga kaaksyon, hindi man magtulong luha mo kung wala ka naghatag sa matuod-tuod nga paghigugma. Correct? Di ba? Hindi sagamsaman or masalupsupan, di ba? Kundo kadalom, no? Hindi mo masaburan ang tuod nga pagigugma kung hindi mo pag-ihatag isang tudong-tudo, di ba? So, madrop ng tears dira sa mga mata mo because naghatag ka sa tuod nga paigugma. Titulo ka, pitsa 16 na subong nga adlaw, ginateksan mo siya nga ga, kamusta ka na da? Wala pa siya gapon reply hasta subong. Okay? Okay lang na, di ba? At least na-experience mo kung ano ang masiling naton nga tuod nga pagigugma, kag piki nga paghigugma. Uy, naging bakal, ha? Ang balot. Naging mabakal man ang energy drink. Kag naging mabakal man ang herbal capsule sa Valentine's Day. Mako mo na, pating lang ka. Pag pizza 15, sige na, patulan mo. Pagbakal nila aga, why, nakami siyang karne, jutay, sabaw, sige lang, inita lang binang. Gusto ko magpasabaw sa bunga adlaw, kay do, matsagan ko, do napirdi ko. Gusto ko makaabansi, gusto ko na naman kagwalis na lang, guro. Sabaw, binang, liyog ko, binita ng... Biskan tuod nga amo ning estado sa pagpangabuhi, no? Ang mga Pilipino wala gid na nag-give up ya. Kon Valentine's Day, naga-celebrate kid sa Valentine's Day. Kay kabalo ka, hindi ba sila sa mga malahalon nga mga bulak dira? Malahalon nga mga tsokolate, importante nga nag-upod ka mo dira sa palangga mo siya kabuhi. Biskan dira la ka mo sa igad sang lagon, kag nagakuyam-kuyam dira isang fishbowl, okay lang na iya, no? Kumpara sa nga gahambal ka nga palangga mo siya pagkatapos hindi uman ma-prove nga importante siya sa kabuhi mo ba? Oh, mahay. Again mga aksyon, akong kabudi rami ara sa mga jokes. Ipadala ini sa atong text hotline number 0938-225-5017. Pwede man ka mo makapadala sa inyo mga jokes diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod or mismo sa akong nga Facebook account Red Salgado. Kung ginapagabasa ako naton mga kaaksyon. Good morning! Do not forget to like and share ang atong nga Facebook Live. Johnny Tango rides again with Red Salgado. Good morning sa mga nagkomento sa atong nga Facebook Live. Nayasel Morales Fabol, good morning. And also good morning sa kay Romy Manansala, Jesse Mark Ann, good morning Action Radio, kag sa mga nagapalamati subong nga aga. Edwin Pineda, also watching sa ating Facebook Live. Jolly Castillo, and also Antoinette Piliado, good morning. Sa kay Dodoy, kag Arlie Piliado. Kag kay Melcho, kag sa Aplaha, Sansawi, sang La Carlota from Canada. Also, good morning sa kay paring Glenn Maningo. Bo, grabe, nakita ko gitong bulak yung ginhatag kay Sawahon niyo.
Ay, sa tanong nga miyembro sa Family Alunan, dira sa may Barangay Granada. Good morning sa inyo. And of course, sa kay Richard Advincula. Good morning sa kay TL Cody Manansala of Concentrex Bacolod. Mitoy Arca. Also, good morning sa kay Richard. Richard Advincula. Wala nagpalibak. Nag-comment pa na. Pare ko, good morning dira sa imo. Kag good luck sa imo dira nga journey. Kag pagsakay-sakay dira sa barko. Basta nga mo ni paring Glenn, kuhan lang, kabalo ka na. Malilin Romel, good morning. Taga LF Logistics Bacolod. Noy Lucasan, good morning. Also sa kay Didane Jonah. Bing Loyola, good morning. Jan Matiliano, good morning sa tanan nga. Kadjani Tango, good morning lang da sa tanan nga. Membros of Family Torres, Matiliano, Punan, kay Mama Feli, Albo, kay Nanay Mansha, dira sa may Sitio Sulum. Also, good morning sa kay Roderick Dombirke. Okay, and also good morning man sa kay Trixie Ibuseo, Michael Cabalon Digan, and Rosalie Taksagon. June Arquilias, good morning sa imo. So agad makaka-action ka kung mudra biyara sa gusto nga ipatamyaw nga pinalangga niyo sa kabuhi, magkomento lang diri sa aton nga Facebook Live. Don't forget to like and share ang Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Kagyari na ang aton mga jokes para sa aton nga programa. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Iksena, magnubiyahanay nga yara sa sulod sang ila nga classroom. Sulod sa classroom, ha? Basta magsiling ka mo nga may nagsulod. Ara sila nga duwa sa sulod sa classroom. Magdubiyahanay. Si Johnny Tango kag si Inday. Inday Badiday. Inday, kita na lang diri ang tao sa sulod sa classroom. Maano ta karon Johnny kay wala sang tao? Ay, Inday, hindi mo magets ang buot ko silingon? Nano ka imo yan Johnny yaman? Ay nano ka man yaman? Sus, dalian na da kay kita lang di ganing tao sa classroom Inday. Basi magbalik bala si ma'am. Dalian na Inday. Sus, nano man yaman? Dirigi dya sa classroom? Sus, sige na lang gani. Dugay-dugay, nakibot si Johnny sa ginhimo sang iya classmate nga iya man nga nubya. Nag-uba ini. Naano ka, Inday? Nga nag-uba kaya? Siling ko sa imo, dali anada kay wala si ma'am, kag wala kita sang klase, malakat na taya. Thank you so much sa nagpadala sa aton sa diri sa iyang joke sa kay Felix. Grabe no? Again mga ka-aksyon sa mga amo ng sitwasyon hindi gid pwede nga mag-advance mag-isip no. Ito ay sila klase may klase nagambal to si Johnny Tango nga sige na bala lakat na ta. Wala daan si ma'am lakat na. Gini mo si Nubiaya nag-uba. Ay, naano kay imo yan? Nga nag-uba kay imo yan, magwa na tagan sa classroom. Thank you so much, Felix, sa nagpadala sa iyang joke diri sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again with Red Salgado. Ay, syempre, ang aton masunod nga joke, iyari na mga ka-aksyon. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says
Isa kaadlaw nagistoryahanay ang Iloy kag ang bata nga si Rugo parte sa ila nga eskwelahan. Basta nagistoryahanay sila guro inasuwang no, basic lang. Nay, paano mo mahibalaan nga palangga kasang imo nga maestra? Kung palangga kasang imo nga maestra, pirmiya ka na ginasugo, tapos pirmiya ka na ginapangita kung wala ka. Amo na gali, nay. Oo daw parehas balasan pagigugma nga daw ice cream. Kung matunaw na gani ang ice cream mo, kag bitin ka, ginapangitang-ita mo pa ini, kag daw makwa ka pa sang isa. Mahay. Ati, insakto gid ko nay palangga gid ko ni mamya. Abaw, ti paano mo naman nahambal nga palangga ka ni Mamurugo, anak? Di kay kagaina nay, ginhambalan ko ni ma'am nga sa tanan-tanan niya nga estudyante, ako gid ang ginalawag niya kag special mention gid ko yan ya. Ginabalik-balik pa gani niya kalawag ang ako niya pangalan. Ate, palangga ka gid ni Mamo, anak. Ti ano pa gid ang ginhambal ni Mamo parte sa imo? Hambal niya sa tanan ko no nga mga estudyante niya, ako lang kuno ang mabalik sa grade 3. Tapos ang iban mag-grade 4 na. Ako lang gid ang isa mabalik siya kay ma'am. Sila hindi palangga. Hindi sila palangga. Mahay. Kaya mo na, no? Kung palangga ka sa maestra mo, hawidan niya ka. Amo na sa joke, ha? Ti, sa bilog to niya nga mga classmates or sa bilog to nga class, ano? Siya lang hindi mabalik sa grade 3, the rest mag-grade 4 na. Ti, hindi to palangga, guro, yung mag-grade 4 na, no? Kay ginbayaan na. Thank you so much, Mary of Barangay Bata. Next nga joke naton. Doon ka nabi si Sonata, tanong. Doon makachatsa ka sa mga aga. Kung magchatsa ka diralo, ngaan mong imong atuho, dabas magtukara ng arthritis. Isa kaadlaw, naglisensya ang bata sa Iloy parte sa ilang swimming. Nay, sa Domingo bala magwa kami sa mga classmates ko kay birthday ni Johnny Tango. Wow! Ingrandigit siguro ang celebration sa birthday ni Johnny Tango ay. Huunay, sinabatian ko. May lechon baboy kag mapa-ice cream kuno si Johnny Tango. Damo giman sila sang kwarta. Sige, kung makita mo gani nga damo sila sang handa, kabalo ka na sa himuon mo, anak, Rugo? Huunay, kung damo sila pagkaon, madala ko siyang 3 ka dagko-dagko nga plastic mo na. Yes! Very good! Ote, ano pag himuon niyo sa birthday ni Johnny Tango? Abo na gani, malisensya ko sa imo kay ma-night swimming kami. Okay lang ginang night swimming, anak. Ma-enjoy mo ginang night swimming. Basta, anak, ha? Hindi ka lang magpagabi sa inyong night swimming. Okay, nay. Alas 5 pa lang siyang hapon. Ari na ko dire. Bahay mo na mga kaaksyon, no? Night swimming, pagkatapos puli, alas 5 siyang hapon. Mayo ng night swimming. Pag pagkatapos kami mga birthday ka, yung mga okasyon dala ka mo plastic and lagko. Wala pa bala maubos lasa iyang lechon baboy, pero ang ulo kag mga tigre sa lechon baboy nagkaladula na bla. Basi galakat, no? Amo ginaperan ko kisa, ano? Basta may lechon baboy, ang 4 ka tiil kag ang ulo gaamat-amat panago.
Well, mga ka-aksyon na gana, sa may mga jokes nila, di magkalipat, magpadala sila mga jokes diri sa atong text hotline number 0938-225-5017. Pwede ba kamo diri makapadala sa inyong mga jokes sa atong Facebook account, Action Radio Bacolod. Ari, pahabol lang gida. Good morning sa kay Kelly de la Peña Abada. Good morning. Ka-aksyon, ginatamyaw ko lang gali ang mga taga-Bagsakan Libertad. Madamo ka salamat. Bagsakan Libertad. Maayong pagbaligya lang kag sa kay Edgar Subiate. Marilyn Abarte, good morning sir. Wow, kanami kay Janet Tango. Kanami gali mag-live. Wala lang. Thanks for the laughter early. Uy, dapat good vibes ta mga ka-aksyon basta kun aga. Pampag good vibes, magpamati sa Action Radio Bacolod. Good morning sa kay Jojo de la Cruz. Good morning, ako sa Hervias 2. Gapamati kami sa Action Radio Bacolod. Charito Serva Damasino, Jonathan Toyoto, Edrosely Paco, Taksagon. Sa liwat mga ka-aksyon, hindi si Aksyon, Red Salgado para sa Johnny Tago Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio!